May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kaag subong mabata nyo kami live sa FM station na 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros, subungan law. 53 ka mga empty shells nakuha sa natabuan sa massacre sa Mamaylan City. NPA kag Army nagatudloan ay sa krimen. Mga nagpilaksang patay nga baboy sa suba, hindi makabaton sang ayuda. Panay Negros Guimaras Bridge, madayon suro sa gobernador. Misis kag kaupod nga lalaki nga naabtan sa pulis nga bana sa isa ka apartment, ginkasuhan na. Kag sa good vibes, napuro ka pesos nga entrance fee sa matilo nga suba sa tripping ni Romain kag kinalahon na 21 anyos nga nagapakigbato para sa environment sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang padayon nga nag-aapekto sa Visayas. Ang Western Visayas nga nagalakip sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga malaka-laka nga pag-ulan o kun pagpanaguob dala sang ITCZ o kun sang localized thunderstorms. Ang ITCZ amo ang pagsugat-anay sang hangin halin sa northern kag southern hemisphere. Ang tuman nga maapektuhan sang ITCZ amo ang eastern kag central portion sang Mindanao. Mahinay tubtub makanay ang hangin halin sa southwest kag mahinay tubtub kasarangan ang balod sa baybayon. Sa number 9, madayon sa gihapon ang Panay Guimaras Negros Bridge. Mayara naman sa unsolicited proposal para sa Bacolod Silay Airport. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson sa ilang pagsapol sa Regional Advisory Committee sa Regional Development Council kay inasang aga paagi sa Zoom natalakay nga ang PGN Bridge proposal nga sunod sa update ang yara sa schedule. Magluwas sa issue sang isa ka bidder nga nagaligar nga may ginapaboran nga bidder. Tayo yun ang lakat sang amo nga proposal. Kinapaabot nga malubad ang amo nga issue sunod sa kay Lacson. Ang construction sang 189.53 billion pesos nga Panay Guimaras Negros Island Bridges Project ang ginapaabot magasugod sa 2025. Sunod sa damlag pa sa statement nga ginpagwa sang National Economic and Development Authority 6. Samtang, sunod sa gobernador, mayara sa unsolicited proposal para sa Bacolod Silay Airport. Wala man sang patod nga impormasyon ng gobernador sa unod sang amo nga proposal pero iyang improvement para sa airport. Damlag pa, ginaduso ang pag-extend sang airport runway kasubong man ang pag-extend sang terminal sini bilang kabahin sa ginalauban nga improvement sa Bacolod Silay Airport. There is an unsolicited proposal. So I think we will just need to push our district representatives. No? In this case, also the office of Congressman Kiko Benitez, who was present, no, but represented, also brought up that issue of the airport. No? So again, there's still a lot of work to be done. Especially there is already an unsolicited proposal, and I know that the office of Congressman Kiko will follow this up. Ano siyang 500 meter na distance runway? It's either an extension or another runway. Sa number 8, SM Prime ang nagaduso sang 3 billion nga development project para sa Manukan Country dala ng pagdevelop man sang base center. Ginbato na sang P4 Committee ang contract negotiation nga ginduso sang SM Prime Holdings Incorporated angot sa plano nga pagdevelop sang Manukan Country. Sunod kay City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nalakip sa proposal sang SM Prime ang pagdevelop sang base center nga kabahin sang 1.3 hectare property sang syudad. May 3 billion pesos ang initial investment sang kumbuyahan para sa public-private partnership project. Natala na ang publication sang P4
project proposal nga pagasundan sa Swiss Challenge para sa iban nga proponent nga interesado sa proyekto. Magluwas sa pagdevelop sa Manukan Country, ginalauman sa syudad ang pagdevelop sa daan nga airport upod man ang SM Prime nga nagapanag-iya sang portion sang daan nga paluparan. Sa number 7, Mrs. kinadakpan sa iya nga mister nga pulis nga may upod nga iban nga lalaki sa isa ka apartment sa Bacolod City, ginkasuhan na. Lunes, nadakpan sa pulis ang iyang misis nga may upod nga iban nga lalaki sa isa ka apartment sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Ginpasakaan na ang kaso nga adultery ang 39 anyos nga asawa kag iya sini lalaki nga upod nga 40 anyos kag karon na hilway na gikan sa kustodiya sa Women and Children's Protection Desk. Sunod sa kay Police Captain Melvin Mercado, commander sa Police Station 8, nagreklamo sa ilang 40 anyos nga corporal sa ginahimo sang iya asawa nga pila na kabulan man niya nga ginabantayan. Ang nasambit nga pulis assigned sa Negros Occidental Police Provincial Office. Gani nagpatigayon sang operasyon ang mga otoridad kag naaktuhan ang lalaki nga nagatampi na lang sang tuwalya kag nakapangtulog ang babae. Apang sunod naman sa kay Captain Mercado, ginasiling sang misis nga ang iya sini nga bana nga pulis ang may iban man nga babae kag madugay na sila nga wala nagaopdanay nga duha. Sa number 6, sa San Carlos City, babae ginbuno sang lalaki patay. Patay isa ka babae matapos ini ang ginbuno sa makapila ka beses sa Dalan San Juan, Barangay 6, San Carlos City, Miyerkules sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Angela Silva, 27 anyos, dalaga kag nag-agom sang 5 ka mga pilas tugas ang pagbuno. Sa inisyal nga investigasyon sang PNP nakabati sang komosyon ang mga pumuluyo kag sang ila ginusisa, ila na lamang nasapwan nga nagahamyangon ang biktima. Suno kay San Carlos City Chief of Police Lieutenant Colonel Jesus Masahon nga uyat na nila ang person of interest sa krimen nga ginkilala lamang kay a certain Gudo Dukay. Gindakop si Dukay base sa mga kuha sang CCTV kag subuman sa pahayag sa mga nakasaksi sang pagpatay. Nalagyo ini apang naaresto sa pursuit operation sang Huwebes nga adlaw, Hunyo 15. Ginaimbestigahan pa sa karon sang kapulisan ang motibo sa krimen kag kung mayara sang relasyon ang biktima kag suspect. Kaso nga murder nga pasaka batok kay Dukay. Sa number 5, Prime Electric ang nagatuyo nga magamit sa renewable energy gikan sa Negros kung matigayon ang JVA sa Central Negros Electric Cooperative. Kaina, nagpresenta na sila sa ilang plano sa kay Mayor Aldi Benitez kag upod sa mga opisyales sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Ang mapanubo ang bilis ng kuryente, mapaiway ang masami brownout kagang paggamit sa renewable energy, pila lamang sa mga kondisyon ni Mayor Albi Benitez kung matigayon ang joint venture agreement sa tungasang Prime Electric Holding Incorporated kag Central Negros Electric Cooperative kon Seneco. Gani sa pagsinapol upod man sa mga city officials, ginpatpat sa pamunuan sang Prime Electric ang plano nga paggamit sang solar power halin sa mga solar farms sa isa sang Negros agod mapanubo ang presyo sang supply sang kuryente. Ang rate kasi is dictated by generation and wala tayong control over that. No, because kung tataas ang coal, di tataas ang oil, di tataas ang rate. That's why we will try to shift it towards renewables para hindi na siya affected, no, by this. But again, that cannot happen overnight. No? I mean, it will have to go through a process, medyo ano to, but yun lang. I mean, if there is one assurance na hinihingi, well, you have the assurance namin that, I mean, we are sincere, no, in bringing change, positive change for the consumers. Suno kay Ruel Castro, presidente sang Prime Electric kag More Power Corporation, nga kon maaprubahan ang JVA sa natala nga plebisito, sarang pa mapanubo ang systems law sang Seneco nga nagalabot sa 20 million pesos kada bulan. Pag-improve ng facilities, no, we will have funds for that immediately. No, on day one pa lang. No? So to bring down systems loss, you need well, the equipment. No? I mean, you need to, kung may mga transformers na mga loaded na, you have to replace that. No? A lot. No? I mean, a lot of equipment needed. Plus, as I was saying, yung conversion, no, ng mga illegal to legal. So Para kay Castro, nasabat nila mga palamangkotanon sang alkalde kag sang pila pa ka mga city officials kaangay isang luyag man matabo sa mga member consumers.
Ginklaro niya man nga wala sang kangtanan ng Prime Electric sa Prime Water nga may kasugdanan sa Bacolod City Water District. Kataon lang that our company is the same as the Prime Water, no? But we have nothing to do with them, no? I mean, iba yung owner nila, iba naman tayo, no? So, I would say, ang ano na lang siguro para, well, hindi na ma-dispel masyado, no? I mean, learn more, no, about what could, of course, may magkikriticize pa rin, na yun nga daw sinasabi sa Panay, kami pa rin ang pinakamataas, which is wrong, no? I mean, let's just be truthful, no? Si Councilor Claudio Puentevella nagsiling nga nahang panyang bintaha kag disbintaha sa idalom sang napermahan nga JVA. Pero nakita niya man ang solusyon nga ginatanyag sang Prime Electric sa problema sa brownout kag systems loss nga nakaapekto sa serbisyo sang distribution utility. Sa aton nga simpo subong, sa aton sitwasyon subong, ang pinaka-best option naton is to have a partnership nga kung sadiin may mabulig sa aton Central Negros Electric Cooperative nga mag-improve sang aton diri nga power. Ang anti-JVA coalition nga ginatapuan sang Social Action Center upod sa Employees Union sang Seneco kag mga progresibo nga grupo nagapamatok sa kasugtanan sa pagpati nga magasaka lang ang presyo sang kuryente resulta sang ginadihon nga privatization sang distribution utility. Nagakabalaka man sila sa palaabuton sa mga empleyado bisan pa nagpasalig ng Prime Electric nga tagaan sila sang prioridad nga makabalik sa obra. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 4, ordinansa angot sa proper disposal sang patay nga baboy kag strikto nga border control kontra ASF ang ginaprubahan sang konseho. Ang non-cooperation sa mga hog raisers angot sa paghatag sang eksakto nga report angot sa sitwasyon sang ila ginasagud nga baboy, ilabi na ang paglaton sang African swine fever ang may pinalidad nga hindi magdubo sa 2,000 pesos tubtub 5,000 pesos. Nakasaad ini sa City Ordinance 952 kunang Communicable Diseases Lookout Ordinance laban sa sakit ng hayop. Pero liyag pa ini pabaskugon sang konseho sang syudad pinaagi sa naaprubahan nga ordinansa ango sa proper disposal sang patay nga baboy ilabi na karon nga may mga kaso na sang ASF sa Barangay Takut. Agud mapangapinan hindi lang ang mga hog raisers kundi ilabi na ang ikaayong lawas sang pumuluyo. Naaprubahan man sa session sang konseho ang pagpatuman sang strict border control agud mapunggan ang paglaton sang ASF. Sa number 3, parayon na pagkilala sa probinsya sa mga hog raisers nga nagakadapat nga magbaton sang assistance. Samtang mga yadtong wala nag-ooperaro kung mga nagpilak sang baboy sa suba, hindi makabaton sang bulig. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga nagpain ang probinsya sang 10 million pesos nga pondo sa idalom sang assistance for individuals in crisis situation. Sunod sa kay Lacson, ilaman nga ginakilala ang yadtong wala nagbuynog bungod paagi sa paghaboy sang patay nga baboy sa mga suba, nadugangan ang paglaptas sang masakit sa pinakauli nga report sa Provincial Veterinary Office. 135 na ka mga barangay ang nag-record sang pig deaths. 145.6 million pesos na ang kahalitan. They are still identifying who will receive. Because one of the conditions is we will not help those that did not properly dispose of their dead pigs. No? Especially those that just threw it on the river. Because that somehow also aggravated the situation. So that's why that we're identifying these owners because we don't want we don't want to include them amongst those that will receive because they did not cooperate. Sa number 2, gobernador ang nagalaom nga sa mas madali nga panahon makilala na responsable sa pagmassacre sa isa ka pamilya sa Barangay Buena Vista sa Himamaylan City. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagalaom siya nga safe ang nabilin nga himata sang pamilya Fausto. Kabahin naman sang katungdanan sang kapulisan sunod kay Lacson ang pagkilala sa mga suspect kag angot diri ang pagdakop sa ila. Luyag man mahibaluan sang gobernador
Ang motibo sa pagpatay sa mag-asawa nga Emilda kag Rolly Fausto Miyerkules ang gabi upod ang duha nila ka menor de edad nga kabataan sa ilang nga balay sa sitio Kankiling. Suno kay punong barangay Harry Higgins, mga 3 pa lamang kabulan nga nagapuyo ang pamilya sa barangay Buena Vista. Sila ang taga-Basay sa Negros Oriental kag hindi niya lubos nga kilala ang personalidad nila. Sinemana antes na tabo ang krimen, suno kay Higgins, nagpa-record sa barangay ang pamilya nga ginasaka sang army ang ilang nga balay. Pero suno sa kapitan, sang ilang nga ginusisa kung paano nila nahambal nga army ang nagasaka sa ilang nga balay, hindi man masaysay sang lubos sang pamilya. Sa tunga sang nagagwa nga balita sa karon suno sa kapitan, wala siya nagapati nga may kahilabtanan ang militar sa natabo. Hindi man niya masiling kung may labot man diri ang rebelding NPA. Yar na sa barangay Agisan ang mga bangkay sang pamilya kag ang lokal nga panguluhan sang Himamaylan ang nagabulig sa nalisdan. Hindi man pamahog, ma'am, kundi daw ang ila bala puloy ang ginasaka. Ang ila to aligasyon may ginasaka kuno sa army. Sa ginapamangkot na sila namon kung tungkod din nga army, kung paano minabalaan nga army man, hindi ko magsalaksabat. Mangungumana sila dire, kung dire sa kung hindi na sila makaobra Kung may makaobra, dito na sila maobra. Kung may paparado kampo, Dito naman. Paparado man na sila o dito man na sila. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May 53 tanan ka mga empty shells sang 5.56 nga kalibre sang armas ang nakuha sa crime scene kung sa diin ginpamatay ang isa ka katapo sa pamilya sa Himamaylan City. Mga high-powered firearms ang gingamit ini ang gikuperma sang Deputy Chief of Police ang Himamaylan City PNP nga si Police Captain Arturo Margallo Jr. base sa ilang na-recover nga empty shells sa crime scene. Kung sa diin, ginpaulanan sang bala ang puluyan sang pamilya Fausto nga nagresulta sa kamatayon sang 4 ka miyembro sang pamilya lakip ng 2 ka mga minor de edad nga mga kabataan sa Barangay Buena Vista sa Himamaylan City. Giklaro naman sang PNP nga parayon pa sa karon ng ilang investigasyon sa insidente kasubuman ang mga impormasyon nga posible magatudlo sa may kahimuan sa brutal nga pagpamatay. Hindi pa man makumpirmar sa kapulisan kung bala ini ang kahimuan sang rebelde nga grupo. Apang damlag pa, nagpagawa sang statement ang katapos ng New People's Army nga ginabasol nila ang militar sa kamatayon sa mga biktima. Depensa naman sa militar nga wala sang basihan ang akusasyon batok sa ila sang rebelde nga grupo, kag base sila man lang ang may kahimuan sang krimen. Napaidalom na sa post-mortem examination ang mga bangkay sang biktima. Kag, yari naman ang pangpabalo namon yung pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Sa tamaan ta kapangita sa mga lugar kung diin makapaliwaliwa, kag makapalupahuway, wala ta nagakadiparahan ang mga lugar nga ara lang malabian ta permi. Kag sa napulo lang ka pesos makapabugnaw ka na. Kag ang ini nga suba, mahimo mo ma-enjoy sa 10 pesos lang. Sinigan isang iban, pwede mangin libre, matinaw, matinlo, kag matugnaw ang suba. Atong nililagawan buwas sa triping ni Ruming at 10 a.m. Kag sa lamharon nga edad, nangin kabahin siya sang tingog sa mga kabataan nga nagapamatok ang mapungan ang coal-fired power plant sa isla sa Negros. Ginpangunahan niya ang mga grupo sa mga pamatanon para mapasanyog ang advokasya angon sa environmental protection. Atong kilalaon ng isa ka ginakabig nga Negros Young Heroes sa sining episode sang Baganingan sa Sunday. Bago ko may tiyempo ka lang, makalagaw-lagaw ka kadama. Ulit sa kung pili malagawan sa Negros. Tagaan mo lang yung tiyempo. Kag suba mi nga, hindi sakit sa mata. Sa unas tayo mong paligo sa suba, di ba namin idya maligo sa suba? Ang gin-feature mo man sa sila
Kaagamay itong mga balita sa Negros, subungan lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.